Mga guys, mga idol, tambag gagsaway ko lang sa mga baguhan nga pareho ko no. Nga mga pasaway man sa gyapon nga wala giya ka malay-malay nga wala man niya pro panilag no. Nga maski ano tong mga bawal amo mangyapon ang ginahimo. Pagkatapos ko nung pag-abot sa ulihin nga mga inadlaw, parehas ko sadto. Sobra na adwa ka tuig ako, higo kumura kong galiyang ginabuhat ko puro mali-gali kay ginasunod-sunod ko to yang may mga mali man. Di sundan yung gid subong ginasaway ko kamo baka saway-sawayon lang no ginapahibalo ko kamo nga untatan nyo na nahala sinunod-sunod sang hindi maayo nga sunod mag-ubra kamo sang original nyo nga content inang balahaw nga maisipan nyo para sa inyo gid hindi kay hala kamo sinunod diya sa iban. Ay, naku.